Sa Good Vibes, isa ka anay canteen owner ang nagalibot sa karon sang iya lemon honey nga dulce. Kada lunch break, ginadagsa siya sang mga estudyante. May report si Romeo Subaldo. Pagpatak nas 11:30 sang aga, yara na sagwa sa eskwelahan nga ruyag niya pwestuhan si Angelino Espelita, bitbit ang iyang balde nga may unod nga honey lemon. Himo sa matutuod nga honey kag kalamansi juice ang iyang produkto. 3/4 nga balde sang honey kag 4 ka kilo nga kalamansi nga ginpuga. Kung may magbakal, ginapatiyog niya ang popsicle stick kag ginabutangan sang honey lemon. May 5 ka pesos, pwede man na 10 ka pesos. Tag-4 man niya ka oras ini kung lutuon. Sunod sa kay Angelino, bisan tamis, healthy ang iyang nga dulce kag rich in vitamin C. Amon nga prinsipyo sa amon nga business mo give and take lang. Naga-benepisyo ang kabataan sa amon, gi-benepisyo mga misila. At least nabaligyan na amon nga healthy. Istorya ni Angelino, sadto anay, may kantin siya sa isa ka eskwelahan ugaling paghagan-hagan na sang kaso sa COVID-19 kag balik na face-to-face ang klase. Wala sila ginapahanugutan nga magbalik-baligya sa sulod siyang eskwelahan. Gani, nagpangita siya sa pamaagi nga makanegosyo sa gihapon. Ang pag-lockdown, amo na nga daw wala na kantin sa buong elementarya mo. Amo na nga bulante-bulante. Bulante na lang kayo, wala na ka mga kantin. Kanya-kanya diskarte para makaganar. Oo, kanya-kanya diskarte yan. Mga kapital, kapisan. Correct. Kag, basta gani lunch break na, nagadagsa na ang mga kabataan niya nga mga customer. Isa mo, tamis sa gaslong. Okay. Kada semana, nagasaylo-saylo sa eskwelahan si Angelino kag ang iya nga misis. Sa barangay Mansilingan sila sa karon sang iya nga misis nagalibod kag sa barason nga mga inadlaw sa iba na naman nga mga eskwelahan. Para kay Angelino, kung mabudlay ang sitwasyon, diskarte lagi ang kinahanglan para magpadayon.